Good evening, viewers. Salamat sa Ginoo. Ari naman ini broadcast. Yani permi lang kita magasugod. Thank you, Lord. Thank you, Ari pa ni. Amen. Kita tanan mga viewers. Pag kami maalagad sa Ginoo. Oh, give thanks unto the Lord for His good. Karon magakanta kita. In times like this, ang atong theme song. In times like this, you need a Savior. In times like this, you need a anchor. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and is a solid rock. This rock is Jesus, this is the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like this, I have a Savior. In times like this, I have an anchor. I'm very sure, I'm very sure. My anchor holds and grips a solid rock. This rock is Jesus, this is the one. This rock is Jesus, the only one. I'm very sure, I'm very sure. My anchor holds and grips a solid rock. Thank you paginantanay, aton nili pangamuyo, akabay pa, hindi lang nato na sulit-suliton, kagabay pa hindi kita matakang, kaya ang mensahe sina importante sa aton. Be very sure, we have only one life, we have only one soul. Sigurohon tang ari, once in a lifetime, nagdangop kita sa Diyos kag manluluwas si Jesus. Amen? Amen. Bugos ang aton paginusol. Karon magpadayon kita palay guys sa Ginoo pinaagi sa kaalam hatag ya kay Apostle Paul. Sa tanan ni nga gina-explicar ni Apostle Paul sa kaalam sa Balang Espiritu anungod sa mga gintudlo sa Ginoo sa Old Testament. Ano na pagpalapit sa iya, kung ano ang pag-alagad sa iya, ano pagsimba sa iya, ano ang leader sang ilang nga templo o kon ilang nga natipunan nga tabernacle o kon isa ka ginpahimo sang Ginoo nga mahimo nga simbahan nila agang ila high priest nga mo ang nagadala pagid sa ila sa pangamuyo, pero kada tuig among iya ginadala dito sa sulod sa ila templo sa diin may duha ka kwarto kag siya lang makasulod dito nga kwarto. Kag ang ila nga pag-alagad hindi sila kasulod dito sa ila templo kung hindi anay mag-offer sang karnero o goat nga ilay patuluan sa dugo nga mo kagamong ilang pagsulod dito sila templo ay tungod ini tanan nagrepresentar ang pag-abot sang Ginoo diri sa kalibutan to fulfill the law kag sa pagpatulo sa iya hamiling nga dugo once and for all kag mauntat na to nga mga rituales kay
nag-abot na ang fulfillment sa mga rituals sa mga propesiya. Ari na kita dayon ang gintudlo diri sa Ginoo sa aton. Hebrews chapter 11, faith, gid. Ngintudlo para mapatihan ta, matuuhan ta, masunod kita, ag aton man ikabuhi. Ini nga faith nga mo nga maga-fulfill sang tanan nga gina-offer sang aton Dios kag Manluwa si Kristo nga ari siya diri kag sang iya paghalad siya kabuhi pero nabanhaw sa 3 ka adlaw. So nga offer yan pero ang gina-emphasize diri Hebrews chapter 11 faith hindi religion, hindi leader sa reliyon, hindi sa nga rituales sa mga simbahan o kon mga paagi pangaiban, only Jesus lang. Karon na rin na kita. Chapter 11 mangyapon. Sa verse 20 kag 21. By faith Isaac blessed Jacob and Esau concerning things to come. By faith Jacob, he was a dying, blessed both the sons of Joseph and worship, leaning upon the top of his staff. May God bless. Siya pulong mag-pray kita, Ginoo, bless. Bless man kami, Ginoo. Matandog kami, magpati kami, magtuo kami, magsunod kami, O Diyos. Ipaubos lang amon tayo pusoon, Ginoo, sa baton sang imo ginatudlo. In Jesus' name I pray. Amen. Dire naman sa example sang pagtuo. Kaya nga pagtuo, bisan ini mabudlay sa ato niya pagkatawhanon. Pero hindi maging mabudlay kami mga ehemplo dire nga mga tao pareho sa aton nga nagtuo, suno sang pagtuo, nga gin-design sa Ginoo sa aton. Why na iban, only Jesus save. Ag dire, ang isa namang kaebidensya, si Isaac, nga anak ni Abraham. Siling dire, bless Jacob and Esau concerning things to come. Si Jacob by faith, nag-recognize nga si Isaac amo ang na pili sang Ginoo. Sino si Isaac? Sunod ni Jacob ang insiling sang Ginoo nga mayara gid siya sang magasunod sa iya nga bata nga mahimo nasyon. Ay katingalahan gini, isa lang ka bata mo na mahimo nasyon. Pero makita natin by faith, pwede. Kanini si Isaac, kay gin-bless siya sang iya may nga amo. Gid ang maga-fulfill sang saad sang Ginoo nga mahimo nasyon. Kag ang iya magulang nga si Esau, wala mapili kaya ang programa kag ang Diyos among gapili. Kag ini si Esau, mayara man sa henerasyon, pero hindi iya pag-fulfill sang ginsugo sang Ginoo kay Abraham kag insaad nga nasyon gid iya sang Ginoo. So, pero by faith inesplikaran ni sila nga duwa. Si Jacob kag si Esau kuhan sila sang nanungod sa future. Nagdaso na rin pagid. Silang dire verse 21. By faith Jacob when he was dying blessed the sons of Joseph and worship leaning upon the top of his staff. But hambalon si Jacob kay tungod aton naman na masunod ang istorya ni Joseph.
Pero sa kay Jacob lang anay, ag siling naman niya, si Joseph, iya naman, bless nga ang iya duha ka bata mahimo, tribos ang Israel. Napulong iya bata, 12 ang talana sang Ginoo nga tribo nga mo, mahimo nga nasyon, among paagi sang Ginoo, nga ginatawag, hinay-hinay pero very sure nga matuman gid yang ginahambal sang Ginoo. Ag ini si Jacob tuman niya ini by faith nga amoy na ang gusto sang Ginoo. Ag dason sang dali na lang siya mapatay, leaning upon the top of his staff. Ang butang balon sina nagasalig sa shepherd of his life and soul. Intugyan niya ang iya kabuhi kay na-fulfill na ang misyon sang Ginoo sa iya. Si Isaac kag si Jacob ag karon si Joseph nga iya anak talana man nga isa sa mga henerasyon nga magapadamo sang isa ka nasyon. Amen. By faith ini tanan nga viewers ko ni gabasa ko mas pulong Ginoo. Doon ka-imposible isa ka bata, doon isa naman. Asun mahimo naman mahimo ang aton disunod nga pagsubaybay sini. Mahimo naman na magdamo ang bata. Asun pero mahimo nga nasyon. Kita ba lang ang mga tao, mga viewers, hindi kita nakango, hindi man ta kapati, kag many times kita kaulat. Pero ining emphasis ang Ginoo by faith. Gamiton talang faith naton. Nagtubo lang kita nga magbakod sa pagtuo, kag mag-isog pagtuo. Nagsalig lang kita, bisan do imposible sa aton. Bisan do hindi naton mangpan, bisan masling kita ba, nanoy na daw kabudlay sinaw, pero kung iya na sang Ginoo kabuton sa imo kag sa akon, ang gamiton talang by faith. Hindi aton gahom, hindi aton kaalam, hindi influensya sa bisan sino nga tao, kundi ang saad sa Ginoo may paagi na siya sa aton. Basta sa liwat, by faith. Amen, mga viewers. Karon mga muyo kita. Ginoo may nga bilaan. Daw kasimple sa imo pulong nga naslang by faith. Pero sa amon nga mga tao, Ginoo, daw ka imposible sang mga paagi mo, Ginoo. Kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob naman, Ginoo. Kani karon, Ginoo, nga amon pangamuyo, ipabakod lang kami sa pagtuo nga ginalay kay mo sa amon. Bisan daw imposible, bisan daw hindi namon maintindihan, bisan hindi matungkad, bisan Ginoo kung ano nga tawhanon nga una-una, abay pa amon ma-overcome and doubts and fear, kung ano pa nga mga nasiling kita kay kabudlay hindi na Ginoo. Haligi kami nga makuha namon ang mga doubts ag fear, Ginoo. Ay imo sad, tob mo kami. Ginoo, tagaan sini nga ma-fulfill namon ang imo misyon sa amon by faith. Isan sa ano nga kintangan, ag tob makita namon naman. Thank you, good Lord. Nagkaroon, ako nadala sa imo ang mga matutong mga viewers nga gintandog mo, Ginoo. Pastor Ebenezer Bautista, ikaw mag-bless pa dahil, Ginoo. Ay imo, Ginoo, paghatag sa ila sang iyo po sa kabuhi. Ma'am Judith, Ginoo, sang isa. Programa man sa Facebook Live kada gabi, Ginoo, alas 9. Ikaw man magahom, maghatag kaalam, maghatag mayang lawas, Ginoo, sa ila. Nagpadayon, Ginoo, Ebenezer Bautista kag Judith Bautista. Ila pangamuyo sa ila mga kabataan.
ay bless man Ginoo padayon. Isan pa si Rome Talento, kag ang iya Ginoo kaupod sa kabuhi si Ma'am, yes Lord, Marilo, kag mga-bless sa ila, bisan nga si Rome ato sa Middle East, kag si Marilo nga asawa, yari lang si Bacolod, pero i-bless ang ila po of the night, na ikaw magapabakod sini, ang magapanalipod, Ginoo, na by faith, na preserbar mo Ginoo sila, si Marilo kag si Rome Talento Ginoo. Ikaw man madayon pag-bless Ginoo. Bisan pa kay Imelda Subibi Ginoo. Ag sa kay Elena Ruma. Ay ila katutom sa namati sa imo pulong. Ag palay kay sa imo kag pag-share sa imo. Ag bisan pa sa ila man pamilya. Ay bless ang ila pagto kag ila lawas sino Melda Subibe kag si Elena Roma. Akon man na panawagan sa imo Ginoo, ikaw man mag-bless Ginoo. Ay Eden kag Nido Santillan, amayong alawas Ginoo. Ay ikaw magabulong sila kinabatyag kag sila mga ubo Ginoo. Ay Nido kag Eden Santillan, katutom ginhatag mo sila. Pag-alagad sa imo, nagkabay pa sa pagkabuhi, kagkabay pa na pagpamati sa imo laygay sa imo pulong. Ay bless man imo alagad Ginoo, Esperanza Providencia, ang asawa sa imo alagad Pastor Providencia, naging kuha na nagaabot man siyang kaluyahon sa lawas. Esperanza Providencia, gaya man siya Ginoo, complete healing, makabalik sa imo, kay hando mag-alagad pag-id sa imo. Esperanza Providencia, na pagpagamit sa imo, na mahimo matudluan niya ang pagkanta sa special number sa imo iglesia sa fellowship. May bless siya sa mga lawas Ginoo, ang pagbabakod sa pagtuo kaya pamilya. Esperanza Providencia Ginoo. Ikaw man mag-bless kay Jocelyn Rago Ginoo, kay iyabana si Bert Ginoo. Agbisan pa si Myra Bilya Delgado. Ay Ginoo katutom pagpalaygay sa mga pulong sa broadcast. I-bless sila Ginoo ila pagto. Nagabakod kag magatutom sila sa imo. Nagmagahulat sa ila pangamuyo. Ila kabataan ni Myra Bilya Delgado. Agbisan pa si Apo. Si Jocelyn kag si Bert Rago. Ang ila Ginoo. Buhi nga si Joy. Nga sabta man pangamuyo nga magliso man sa imo. Ikaw man magapadayon Ginoo. Nag-bless bisan pa kay Joyce Kiyo Ginoo. Yes, sa kay Joyce ka mag-bless Ginoo. Ag kay Maribi Ginoo. Padayon ka Ginoo sa paggamit kag pagpakigambal Ginoo sa ila. Isan pa si Jose kag si Edna Monteclaro, ikaw mag-bless sa ila. Ila Ginoo handom sa imo nga ginhatag mo sa ila. Na magtutom lang, magtugyan lang Ginoo kami. Natunga sa mga panghangkas kabuhi sa health. Nag-alagad Ginoo kag sa katutom. Kag sa amon pamilya i-bless. Edna Monteclaro Ginoo. Nagbisan pa Ginoo. Si Joyce Estaquio. Ag ikaw magapadayon subaybay sa ila kabuhi Ginoo. Ikaw man mag-bless Ginoo padayon. Isan pa Ginoo. Kay Nining Takata kag Agnes Villamil. Ay lahando magmatutom sa imo. I-bless ang ila pagtong magabakod. Ila pangamuyo sa ila pamilya. I-bless man Ginoo kag sabta. Agnes Villamil kag Nining Takata. Ag Simonina Bintiroso Ginoo. Nagbisan pa si Ana Delia Magdael. I-bless sila. As they listen to your word, they will grow in grace in your knowledge. Ag ila pagto mag-isog magahulat. Ang imo sabat sa ila pangamuyo Ana Delia Magdael. Ag Monina.
Penteroso. Hear our prayer, Lord. Hear our prayer. In Jesus' name I pray. Amen, amen, amen. Amen, amen, mga viewers. Salamat yun kay mapinadayunon ang blessing sa aton sa Ginoo nga ri pa kita. Kag magpinangamuyo ay, amen. Karon mamati kita special number. Has held the oceans in his hands, who has numbered every grain of sand. Kings and nations tremble at his voice, all creation rises to rejoice. Behold our God, seated on his throne. Come, let us adore him. Behold our King, nothing can compare. Come, let us adore him. Has given counsel to the Lord. Who can question any of his words? Who can teach the one who knows all things? Who can fathom all his wondrous deeds? Behold our God, seated on his throne. Come, let us adore him. Behold our King, nothing can compare. Come, let us adore him. Come, adore him. Adore him. Who has felt nails upon his hands? Bearing all the guilt of sinful man, God eternal, humble to the grave. Jesus, Savior, risen now to reign. Behold our God, seated on his throne. Oh, come, let us adore him. Behold our King, nothing can compare. Come, let us adore him. You will reign forever. You will reign forever. God bless you. Ang nagatag special number. Abay pa, mabatsagan ninyo ang encouragement sa Ginoo. Padayon na
hala din ang tingog. Amen. Kag kita tanan, viewers around the world. At kami mga lagad sa Ginoo, may the Lord shine His face upon us. Kag iya ihatag aton mga kinanglanon sa health, kag bisan ano para sa imo himaya, kag mabakod pagto. Amen. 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 Amen, viewers.